say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Gapamatigid ako sa K5 News FM kaya mo na pirming ginapamatian ni Mama. Pero ga-enjoy man ko ah. Ako gali si Christina sang Mandurriao, Iloilo. Tunay nga ka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing. Luto na! Ang labahan. Nakasampay na! Ang uniform ko. Naplanta na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang ubok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na ay ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkapulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nakatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga
butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabasa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Kulayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. O gali si Ariel, nagkanto si Rekis ang nagligad. Sakit kidya katama. Di ang basan tiyo ko. Tumarcos ang Mighty C. Alkaline vitamin C. 2 capsule 3 times a day. 3 ka adlaw. Wala ang sakit sa akong tutumlan. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Spore Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sang maayo nga panglawason kag nagapabakod sang imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, 8 Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan. Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil nga gatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ang oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, las 7:14 sa aga, oras dulong sang Mighty C, D3 Bio, DTX 500 COG, Extend Food Supplement for Men. Mas ginpabasko, Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Tag pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos.
The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Lunes na Lunes, December 16, 2024. Nagtupang ulan sa syudad sang Iloilo. Sa Cabanatuan nagaulan, may feedback kita nga sa Pasay area, mabaskog, madamula ang ulan. Sa mga motorista subong inainay sa dalan ha, sakit ang preno kag mag-take extra caution sa pagmaneho, hindi magpadasig sa pagpadalagan agud makalikaw sa disgrasya. Sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo sa relay stations, makita kita sa Facebook kag sa TikTok kag sa YouTube. Blessed morning to all. Ini ang Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. May office, may klase. Odong ang iban nga mga college students ang ilang last days ang klase sang Sabado, sang Biyernes. Kalabanan subong gapadagayo na sang Christmas party. Ang panugyan sang Department of Health sa tanan nga eat in moderation. Likawan ang pag-overeat. Hindi ka magpinagusto kaon sa mga pagkaon nga bastante sa kalamay, sa tambok, kag sa mantika. I-check gid ang expiration date o kung ingredients ang inyong kaunon. Kag siguraduhon gid nga na luto sang maayo na daha gid sang sigurado kag hindi siya mapuot kay amuning ginahalinat kun kaysa sang food poisoning. Ang leftover, ang sobra, dapat ibutang gid sa refrigerator, i-refrigerate, agod malikawan ang spoilage o kon pagkapanos. Ang driver, hindi mag-drive kung nakainom. Mas mayo nga, hindi ka na lang gid mag-inom. Kaya na pulos ang inom, kung ka lang nagadeposito ka lang sa balatian. And i-check gid ang imong blood sugar level, sa imong sweet consumption, exercise regularly, hindi magpanigarilyo, maintain ang weight, kag magpa-check gid sa inyong blood pressure. Hindi ka mag-indulge too much kay ka delikado. Las 7:18 sa aga, Philippine Standard Time. Kag karon sa mga pangulong dinalan sa mga balita, let's go straight. Ungga flyover nagakapingas na pila ka motorista natupan sang debris. Bogus nga beneficiaries sang ayuda ni Sara nagadamo. Hindi lang si Piatos to kang si Tempura, kundi may iban pagid nga hindi gid makita kung sino ni sila, matuod nga tawo o kon bani kon mga himo-himo lang nga mga ngalan. Undocumented Filipinos America ginakibang na sa crackdown nga himuon sa ila ni US President-elect Donald Trump. Nasete just in 9 sa aga, subong nga adlaw, December 16, 2024, tatlo ka tuig nang nakaligad sang nagluntad, sang naglaslas ang Bagyo Odette sa isla sang Negros. Kung saan affected ang sur nga bahin sang Negros Occidental, kaangay sa mga syudad sang Kabangkalan, kag Sipalay, kay mga banwa sang Ilog, Kawayan, Candoni, Binalbagan, Hinubaan, kag iban pa. Ang bagyo, kung ma-recall nimo, Ma'am Novian Bahade, kay Ma'am Marie Thalia Metzelina, yara sa Category 5, isa sa pinakabasko nga bagyo sang tuig 2021. Base sa data sang Office of the Civil Defense, affected ang 408 ka barangay sa Negros Occidental nga ginlakipan sang 1,144,077 ka mga residente. 1,144,077 residents.
May 49 ka mga tawang patay nga na-confirm samtang 208, 208 ang report nga pilason sa probinsya sang Negros bangod sa paglaslas sang Bagyo Odette 3 years ago. Las 7:20 na sa aga. It's time to pray. Sulod na sa war room, mga muyo kita, lipot lang before kita magsugod sa atong trabaho, sa atong nga negosyo. Let us pause and let us pray. Deposito sang pangamuyo. I will come. Milagroso, gamhanan nga Dios ang langit kag duta, Lord, I declare your name sa bugos nga kalibutan sa sining oras. On air kag online. Salamat Lord sa kaluwasan. Salamat Lord sa imo promesa nga you will never leave us, you will never forsake us, nor abandon us. Thank you Jesus for your promise nga ikaw ang Dios nga ragid sa amon tupad sa tanan nga tion. Kag tungod nga ara ang Dios sa akon tupad, hindi ako matublag. Psalm 16:8. Sa sining aga, Lord, we acknowledge your dear presence. Holy Spirit, hindi ka naman makita, you are unseen. But those who worship you must worship you in spirit and in truth. I speak Jesus sa tanan subong nga nasubuan, nagamasakit, sa tanan nga nagapamati on air kag online. Filipinos abroad, Ilonggos abroad, sa tanan gid Lord nga nagaupod sa sining nga oras. Salamat gid Lord nga gina-corner mo kami sa pagpangamuyo sa sining aga. We change the atmosphere. And as we pray, we declare Jesus sa amon mga kabuhi. Heal our hurts, our past, our regrets, ang mga kabugatan kag mga panghangkas amon kabuhi Lord. Ginatugyan namon sa imo because your word says, come to me, all you are weary, heavy laden, I will give you rest. Naglagaw ka na, nagpinagusto ka na sa kabuhi mo, wala gyapon sa kasulbaran. Your name is, ang ngalan ni Jesus ay makaluwas sa imo kag sa akon. Imit lang ini pangamuyo kabigang imo, Lord, nagasurrender ko sa imo. Direktahanan na lang kita. Hinanglan ko ikaw, Lord, sa akon kabuhi, patawar ako. Ginabaton ko ikaw nga akon Dios. Manluluwas, Doktor, sa akon kabuhi. Heal me, touch me, and guide me. This is my prayer. In Jesus' name, amen. Lord, as we face this day, as we face this week, we cancel unforeseen dangers. Matthew 18:18 naghambal, whatsoever bind here on earth is bound in heaven, whatsoever loose on earth is loose in heaven. Kani ginagapos namon ang espiritu sa kamatayon, balatian, linog, mga padihot sang kaaway. And bless our families, Lord, ang manegosyo. Bless Doc Ramel, ang K5 ang klinika. Ibubuin mo pagpakamayo kay Doc Ramel and his family. Ang kada isa ka pamati subong, Lord, ang kasubo ko ang sa ila, and I speak healing. Thank you for this day. Ipahalik kami sa linog, sunog, disgrasya. Thank you for your power, and thank you for your giving us second chances. We commit everything sa imo. Ikaw madayaw, Lord. In Jesus' name, amen. Lord Jesus. I am not ashamed of the gospel because it is the power of God, the salvation of everyone who believes. Wala ko ginakahuya ang pagwali sang maayong balita, kaya mo ini ang gahom sang Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo. Romans chapter 1 verse 16. God knows the right time, the right place, the right person, and the right answer to your prayers. Ini tanan gintalana sang Dios nga matabo sa husto nga tion. Tawo kag ang husto nga sabat sa imo pangamuyo. Ecclesiastes 3:11, Manugwali 3:11. Hukman sang Dios ang matarong kag ang malaot nga mga tawo kay may gintalana siya nga tion sa tagsa kabuluhaton. God will judge both the righteous and the wicked, for there is a time, an appointed time for every matter and for every deed. Ecclesiastes 3:17. Manugwali 3, versikulo 17. This is the Word of God. In worshiping you, Lord. God takes all the glory and Christ alone is exalted. I declare open heaven sa kada isa. Receive your joy, your peace, your protection in Jesus' name. We declare Psalm 23, our God is our shepherd. Psalm 91, He is our protector. He deploys His angels to surround you wherever you go. Ma'am Marie, Thalia Metzelina, Mami Asun Pineda, Sir Mar Borca, Ma'am Jean Demit. Hindi nyo kapag dayawon ha, si Jesus gid lamang. Time spent in prayer is never wasted.
I may sound badoy, corny, OA para sa mga pamating iban. I don't care. I must decrease, God must increase. It's all about Jesus. Oras, 7:25 sa aga, dari sa Foro de los Pueblos, ang oras kinadulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Maskin pabasko, maskin pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Let's go straight sa mga balita. Sa Enero 20, 2025, magapungko na sa pwesto bilang ika-47 nga presidente sa Estados Unidos si US President-elect Donald John Trump. Suno sa iya, he is very vocal sa paghimo niya nga crackdown sa illegal immigrants. Kadamo-damo sa mga Filipino dito sa Amerika and bangod sa ning paandam sa incoming US President, naghanda na ang siyam ka Philippine consulates sa Estados Unidos agud buligan ang mga undocumented Filipino nga luyag magbalik sa Pilipinas. Suno kay New York Consul General Sinen Mangalili nga magabulik sila sa mga Filipino nga maapektuhan sang mass deportation. Kag lauman nga ipatuman ang bagong immigration policies sa incoming US administration ni US President-elect Donald Trump nga America First. Unahon gid nila mamamningning ang mga Amerikano. So nagpainas ang pondo ang Department of Foreign Affairs pagi sa Assistance to Nationals ATN section sa kada consulate sa US para sa plane tickets sang mga Filipino. Ining mga TNT bla tago ng tago. So their days are numbered kay si Donald Trump yalag so naging mga illegal immigrants. Sa mga Pilipino, it's high time nang balik na kamo dia. Amo na ning tion nga pabalikon kamo sang Dios diri sa inyo nga lugar. Foro de los Pueblos. Sektang latest weather news kay gusto ta nga maibaloan sa sining oras. Gaulan eh. And it was forecasted last week nga possibly from December 16 to 22 nga window may ara sang pag-ulan. Isa mo nga aga nag-ulan sa probinsya sang Iloilo. May feedback kita nga madamo lang ulan. We have Engineer Ferdinand Rubin sa Pag-asa Iloilo, sir. Si Ted, there is sa K5. Good morning, Engineer Rubin. Yes, sir. Good morning. Good afternoon. Kalamati. Itong latest weather update subong December 16, 2020. Karon, shear line nag-aapekto sa silangan ni bahay ng Southern Luzon. Northeast monsoon nag-aapekto sa nabilin na bahin ng Luzon. Intertropical Convergence Zone or ITCZ nag-aapekto sa Mindanao. Sa karon wala pa man kita monitor nga LPA or bagyo sa sulod dugo sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Although may monitor kita nga mga cloud cluster sa duwa sa aton nga power line sa may Mindanao area tampi, padayon lang gyapon continuous monitoring naton para sa latest developments sa hininga sistema diri sa Pag-asa. Sa buong adlaw, yes sir. So in general, why man bagyo? Bago lang ginagulaw man ang ulan diri sa aton sa Iloilo, no? Sa province ga ulan. Ano ini sa kuan na daw locally clustered nga kuan nga mga kuan nga galom? Ay sir, mga localized thunderstorm sir, mga localized na mga pagulan-ulan. From time to time na possible maka-experience kita ni may ara galom-galom from time to time pero makadala sa mga natawag nato yung mga passing rains, mga labay lang ang mga pagulan. Pero why man bagyo sir no? So far sir, wala kami monitor sa buong LPA or bagyo, pero ang atong area of concern nabi sa munisipyo sa Mindanao area may ara mga galom or mga cloud cluster na padayon gyapon nga nagapakita no ang development. So ina-monitor lang naton ang ining sistema kung may ara sang pag-develop sa isang LPA sa sunod nga mga inadlaw. Di solid daw mo gimani nga tempo sir nga medyo humid kag windy during December daw mo ginayang December kuan ba lang nga temperatura nga kuan magagulugal umon, maghangin sir no kag may pagulan no? Yes sir, also expect na nato no pagkatimpa sa mga akon pagin temperatura nga amat-amat naman bugnaw kun kaagahon na kun mapansin naton. Sano nagini sir maga-peak ang lamig? Ang lamig sir usually kung dari sa Western Visayas, January, February na siya peak kung dari sa aton. So ang mapatsagan ta sa buong Siberian wind na ginman ini hinablang
nostalgic bala para sa tonta lang during December, during Christmas season, balang lamig bala sir nga ga-remind sa aton nga hey, it's Christmas once again, it's family time, it's bonding time, it's party time, Sir Ferge. Well, kay halin na sa subong sa Northeast ang aton nga hangin kag actually kusog na Northeast naton subong almost dako nga bahin sa Luzon. Isa ba experience sang malamig na hangin halin sa Northeast, no? So, may ang iba nga parte, isang parts na sa hangin nga nagilabot diri sa aton. Although hindi pa ako nakakusog, pero mabasagan na gid naton. Sa Pavia gani may listener kita si Ma'am Ningning Dungor Ilumba, malamig na dito sir, no? How about mga dito ni sa mga Bagyo subong sir, lamig na dito sa Bagyo? Yes sir, mas malamig na dito expect naton, mas malamig na dito sa dito nga mga areas kaya sa karon kusog ng aton nga northeast monsoon sa dito nga mga area. So expect naton mas matumdaw na dito nga part kapin pa kay bukid na siya nga area pagid sutugang kapit na katitawon. Pero diri sa aton expected by January and February amo ning peak sang lamig diri sa aton. Yes sir. Very well said, Engineer Robin sir. Salamat ha. God bless. Thank you sir. So mayong anas na. Foro de los Pueblos. Sa 7:31 daw hindi pa tantogid ang lamig. Sa mga may Christmas party, may secret pal, may manito, may manita. Love my manito, yes I do. Love my manito, yes I do. Love my manito, yes I do. Love my manito, but I won't tell you. Ang akon is tawo ini siya. Amo ni bala magkuan ka mag-describe. Ang speak kong ini gaginhawa. Kag pagkakita mo ni saya makadlaw ka dayon. Demo ni ako ni space subong mo sa isa ka opisina blang ginkantuan ta. Tapos may worth 1,000 kuno ang regalo. Ang akon binutangan ko sang open Iko bala ka mo dyan Ang akon niya ginapanganyo Bulgaria. Bara ka mo dyan. Kaya mangita yung nakagabot sa akon. Hindi mo pagilimit ang grasya sang Diyos na. Hindi mo pagilimit sa 1,000. Why not? Base yung nakagabot sa imo may kabubuton yung mabakal sa imo worth 1 million. Di ba Ma'am Ningning? So it's not the gift. Ginaklaro tagid Hindi kita mag-after sang mga material nga butang kay naga-fade ina siya. Ang kalipay ta makangkon kita kwarta, pagkaon, mga regalo ng ini, agi lang, no? Istoryahan mo na, 1-2 adlaw sa balay nyo, sa opisina, pagkatapos sinaway na. Kung hindi mo na nag-gapit, dayon ganyan ma-appreciate. The most important thing is the bonding sang pamilya, sang mga mag-abyan, kag mayo nga pag tinamdanay. Ano man ang mahamon karon nga gabalabag sa tutunlan mo. Di ba Ma'am Ningning? Sa 7:33, hold on, pagbalik ta, sektang latest nagikan sa field with Ma'am Karen. Kagang ungka flyover nagkakapingas na. Pero hambal ni Engineer Sunny Boy Oropel, ang Regional Director sang DPWH, by hook or by crook, sa December 25, mabukas kayang ungka flyover. Abisan pa sabong nagabaha ang iyang alige. On, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Hindi ka na maganda, Solonia. Ato na yung teritoryo mo. Ato teritoryo, gawon nyo. Ay kapang bunyak, man ko siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat mga ka-K5 para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. May mo ginabat yan naman na. Oo. May ko mati, mga kanisa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers.
Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Permigid nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akon nga speaker sa taxi kay wala unta sang iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sang K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lagal hindi ko abi ka balogid magkraya. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so naga-banding kami tungod sa sinang senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WVTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WVTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nagaobra diri sa WVTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Ang Foro de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Rega kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sa K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain magkaya ko basta ka nagakadlaw lang kuya.
Mamlabisan ng mga kapigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buyan sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko, lipay na ko na ya. Namiyan ko sa estasyonan, kuya mo. Bisan sino na dahil di makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita Del Prado, solid nga taga K5 88.7, kampiyon. We honor the hard work, passion, and students of every member of K5 District Union. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are getting the party burning. And together, we will continue this morning the path towards the Lord one and elected The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga angels. Oras las 7:41 sa aga. Oras sulong sang Mighty C D3 Bio Kagwan Kalamansi Juice Powder. Maskin pabasko, maskin pasadya, ang magalanong sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga constipated, nabulayan nga magpamuhin, magtumar na sang Clinica Spore Biotics. Kay balo ka, Ma'am Lilibeth Caro Badilles, kay Ma'am Jean Demit, kay Ma'am Christy Rivera sa First Restaurant sa Altacherra. Constipation is the mother of all diseases. Kung hindi ka makapamuhin, Sir Mac Joe Benavides Veloteo, damo sang komplikasyon nga magkatuluhaw, may rashes, and damo sa balatian kayang higko nagtinero sa imong large intestine mo. So dapat nga mapagwain na kada adlaw gid pagi sa imong regular bowel movement. So kung ang ibang sinada ginabudlayan nga magpamuhin do, kung magsunod nga sa CR, it's a struggle. So ang himuon mo magtumar sang Clinica Spore Biotics. Clinica Spore Biotics. May UTI ka, urinary tract infection, Clinica Spore Biotics. May dysmenorrhea sa mga babae, Clinica Spore Biotics. Inabalang imot san daw hindi makatolerate blas ang gatas or sa mga mamantikaon nga pagkaon, magtumar sang Clinica Spore Biotics. Ladies, damo sa mga activities sa mga Christmas, dapat i-maintain nga wala sang odor. Para sa wala sang odor under Clinica Spore Biotics. Las 7:43 sa aga, Philippine Standard Time. Check na report ni Nick Nico, by hook or by crook, ang 680 million pesos ng ka-flyover balang nag-usmo tapos naglitek. Dugang pag sila 200 million para sa retrofitting. Why gid magamit, no? Na defeat ang purpose nga ginbutangan ni Nadras ang flyover para nga babaw dalom ang dalagan sa salakyan. Hindi na magtugagit sang grabe nga pag pinugok sang salakyan. Pero natabo nga ti bangod questionable ang structural integrity sang ungka flyover ti ang nagalabay dira subong mga kwanlanggid mga light vehicles. And sige subong ang retrofitting, sige subong ang ginahimo nga mga disponeering sang DPWH. May mareklamo naman ni karon din lang tinagamot nga disponeering. Nung tis mo naligat to, Sir Paul, may nagreklamo, disponeering. Kalma, bla! Pero may nabla sang kontrolon. Actually, may man sang tinaga kontrolon sa kwan, sa kwan dictionary. Pilipino, bla, may longgo, kontrolon, ang drybon. Dapat ginamaneho. Pagaling kayo ginadryban. Namo na yan kay may mga an sa punta. Kundi disponeering. Naman ang kakatabo sa bongo, report ni K5 Nicola Maria, kinadulong sa D3 Bio. K5 News FM, Kampiyon Report.
Pasiguro ni Department of Public Works and Highways o kung DPWH 6 Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel nga pagabuksan nila ang ungka flyover sa pagabot sang adlaw sang Paskwa sa Desyembre 25. Ginpayag pa ni Oropel nga buksan nila in full capacity ang 4 ka lane sa ibabaw sang proyekto. Santo sa ginpangakon nila sa nagpatigayon sila sang press conference sa nagligad nga binulan apang ginklaro sang opisyal nga wala diri malakip ang karsada sa dalom bangod sa nagapadayon nga aktibidad sang Metro Pacific Iloilo Water o kon MPIW. Hindi man makahatag si Oropel sang porsyento sang accomplishment sa ginahimong nga trabaho apang ginpasalig niya nga buksan nila ini sa adlaw mismo sang Paskwa. Ang ini nga balita ginadurong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na naka-detox ka pa. Kagini si K5 Nicole Castañeda Tiprado para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Bastang ang promesa Ma'am Raquel Go Batangas ang DPWH tumano nila nga by December 25 buksan na gid in full capacity ang ungka at flyover. Pero kung huna-unaon mo gibala, December 25 is holiday. Less ang traffic, kalabanan sang tao ara sila balay, why na nag-drive sang salakyan, kay nga inog pa why opisina sa gobyerno, private company, so wala man sang opisina. So paano mo matakos ang structural integrity sang ungka flyover kung ang labay man lang dito, pila ka nahot man lang. Galing kiti gusto sang DPWH nga medyo mapaumpawan subong ang publiko nga ugot-ugot sa sining proyekto nga nabulilyaso. Hamakon mo Tita Merlinda Vilete Asomo kay Sir Jerome Asomo dira sa Manila nga 680 million pesos nga ang purpose tani sina nga magamit ina in full. Mga dalagko nga masalakyan magalabay dira para nga maganhagan ang pagpugok sang salakyan pakadto sa airport, pa via area Santa Barbara. Ti subong may gil magamit to. So gamito nila ina magbuksan sa December 25. Galing nga ba sang tao nga nagapamati bala. So gire inyong amo para nga magadamo December 25 holiday pero ti buksan gid nila. Ati bisan paano makapatawhay sa balatsagon sang publiko nga nagaugot-ugot sining ginapahayag ya OSEC sa kwarta nga proyekto nga 680 million pesos na 747 kadungan sini ang ungka flyover nagakapingas. Di kon nagkakapingas, what's wrong sa ilang nga material nga angaway pagaling gamit nga nagkakapingas na. Mapatawag sang committee meeting or hearing ang provincial board through board member June Mundihar para nga may evaluan nyo kay pila na ka mga motorista na igo dira sang debris, D-E-B-R-I-S, debris. Kung lang tawon mo ti debris pero mag-pronounce na debris, silent S. Debris. Now, pareho malasang ilimnon nga COGNAC, no? Hindi na siya nga kognak, kunik konyak. Di ang debris, D-E-B-R-I-S. Basta mo ti debris pero mag-pronounce na debris, silent S. Hindi nga debris. Alas 7:48 na. Anong may moon sinin ni board member Mundiar kay di ta gusto ni nga may magtos-on diya sang isa ka blocking semento alin sa ungka flyover. Ang kapingas-pingas to may naigo to nga pulis nagligado. May police officer nga naglabay sa dalan December 7. Paglabay niya sa dalan Ma'am Raquel Go Batanga, naglagtok ulo niya. May lang galit kay may helmet sa, no? May helmet sa. Si Police Staff Sergeant Frank Sanchez. Police Staff Sergeant Frank Sanchez, December 7 sang gabi, naglabay dira sa ungka flyover. May pingas ang ungka flyover. Nagkakakas blang semento bla. Di may lang gani kay sa helmet lang nag-igo. Sa helmet lang nag-igo, nagligad to. May salakyan gito yang nagintuson niya. Ang signage tablang daw ano pa ko sina? Daw ano pa basta may ara nang gagin vertical clearance. Nga gin sulod to sang
driver man sang aircon bus. Way ginila ginalantawan eh. Way sila gampang pasol. Way gini sila gurkagi bata nga magampang pasol nga be kung kaigo ni kung hindi. Dinilit nila kung ikakastong vertical clearance. Ay na na lang ning kabuhi ngini. Labay si Grab driver Arman Guway sa ang ungka flyover galungo mo. Asang pasayro niya. Report ni Ma'am Alex na dulong sang D3 Bayo. K5 News FM. Hampion Report. Hiwaton, subong adlaw today or tomorrow. K5 Ted no ang committee hearing nga ginpatawag sang sangguniang panalawigan angot sa nagakalahulog nga debris si K5 Karen Badilla ang nakasulat. Nagkakahulog nga debris dira sa may ungka flyover no K5 Ted. So ini ang nagumpisa after nga gin brought up ni 2nd District Board Member June Mondihar pinagi sa iya nga privilege speech ang mga reklamo sang pila ka mga motorista including the complaints sang duha ka mga victims gid nga nahulugan sa sining mga debris coming from the flyover. Una dire amo ang isa ka taxi driver nga because ang traffic jam do medyo dugay bala ang standby sa ilalom sang ungka flyover. Pero that time, nahulugan sang sipak sang simento, K5 Ted, ang iyang nga taxi, which damage gid no sang iyang ginadala nga salakyan. Ikaduha, amo ang isa ka police officer, ngilawag mo kaina, nga nahulugan siya sa helmet sang sipak man sang simento from the ungka flyover nga nagtupa man sa iyang abaga, which caused no sang gamay man nga sprain o kung nagsakit man iyang shoulder because ang pagkahulog sang sipak ng semento coming from ungka flyover. Now, anong himuon karon sang sangguniang panalawigan? Ang Committee on Infrastructure, kag Committee on Order and Safety, mga committees ni Board Member Rolly Distura and as well as no ang committee ni Board Member June Mondihar which is an engineer K5 Ted ang mag-conduct sa isa ka committee hearing. Ipatawag ang Department of Public Works and Highways, especially si Regional Director Sonny Boy Oropel, ang duha ka mga complainants, mga victims nga nagkalahulugan positively, and as well as ang aton iyang pila ka mga stakeholders man, mga motorists, mga transport groups if there is no, kag mga officials from Pavia, Iloilo, K5 Ted. So, ang katuyuan sini among i-presenta, i-check sang aton iya nga sangguniang panalawigan, ang i-present nga security plan or safety plan sang DPWH before nga umpisahan ang retrofitting o kung pag-obra liwat no pagkaayo sang ungka flyover kay before starting a project according kay Board Member June Mondihar dapat may ara gid sang safety plan ang mga kontraktor kag of course no ang ahensya nga under sini K5 Ted para nga masigurado ang safety sang mga nagalabay nga tawo, ang safety sa mga motorista, especially kay tining ungka flyover, ang ginalabyan gid yan no sang mga motorista during rush hour or hindi man K5 Ted. Isa pa gid diri amo nga ma-detect kung diin halin ining mga sipak sang semento nga nagakalahulog, mga debris no nga nagakalahulog dira sa may ungka flyover kag agod nga mahatagan gilayon sang solusyon kay hindi basta-basta K5 Ted ang risk bala nga pwede sini nga mahatag sa mga pumuluyo nga nagalabay dira mga motorista kay paano kung wala sang suksok nga helmet abi ang nagalabay dira. Tabok ka lang drabi sa may ungka flyover kag na timing sa ulo mo ginatupa ang sipak sang semento, so dako siya nga danger no kag hazard sa mga pumuluyo nga nagalabay dira sa area. That is why nga mapatawag sang committee hearing in aid of legislation ang sangguniang panalawigan under no sang ginhambal naton nga duha ka committee, ang Committee on Infrastructure kag Committee on Public Order and Safety K5 Ted
subong nga adlaw, gina-check pa ning schedule sang sangguniang panalawigan naton. Subong nga adlaw, kung subong nga adlaw ti alas 10 sang aga, kung buwas nga adlaw alas 9 sang aga, ka K5 TED Martes. Si board member Jun Mondihar, ka K5 Paul, basi mapabati naton, gamay lang nga portion. Dapat nila sinakay kung ginakayo nilas babaw to, may safety net. Sakto ng ang suggestion ni Ma'am Marie Thelia Michelina, ha? Si Ma'am Marie gani malayo kay balo gani ko nang mo dapat imoon. Na ano, di nagkakatabo si Ma'am Alex nga sa diin mailanik ka may helmet ka pero hindi tani ma-tolerate but silingon nga questionable ang structural integrity sang project nga ina. Yes. Tapos ginapalabay mo pang tawo. Oh, okay ka man sang iban nga opsyon nga pala yun mga halin to abe sa halim to sa Kwan Kalinog, Bingawan, Tapas. Halin dito sa 3rd District halin sa Pabiyak, Santa Barbara, Niway. Di mas labi pag yun da kay and amo na sa major nga dalan through and from airport. Di ba? Yes. Ti galabay kada karon you labay at your own risk no? Labay at your own risk. Tos unadang isa ka bloke nga kwan siminto na amo nang katabo subong magluwas nga questionable ang kabakod sang haligi subong questionable pagid ang kanang gakapinga sa gakatakta ka gakataktak sa Nakataktak sa Ma'am Alex. By basing on the history, bisang ungka flyover ka K5, Ted naga-usmod. So magsiling kita nga gausmod, meaning may movement siya ka K5, may Ted. tubig, nagligad nga. When was that? Sabado? Webes, sang gabi. Halin kami sa out of town. Labay kami dira pakadto dito sa isa ka dako man nga building. Panilagan mo, siging ilayang nga kwan nga gasag-as sa tubig. Sa kwan sa haligi. Sa ungka flyover Ma'am Alex. Di ba mangkot? Nga way nila na ma-anticipate before. Supposed to be may feasibility study before conducting kagumpisahan ang project no ka K5 TED. Gina-check ng feasibility o kung ang kainsakto sang lugar nga patindugan sang amo sina nga structure and of course amo na ganihabal naton since nga may ara sang pag-usmod which means may movement plus pasakaan pagid kag palabyan sa mga salakyan more movements pagid ang naga katabo sa ungka flyover. That is why siguro based sa ako na istorya nga engineer man nga because ang mga movement nagaka-crack ang mga portion sang ungka flyover. That is why nga may ara sang mga gaka-chip siya kumbaga ka K5 TED. Pamatian ta si board member June Samarista Mondihar. Patawag ang regional director sa DPWH, ang kontraktor, ang atong nahulugan ang inbiktima ato bala nahulugan sang debris kag siyempre members sang Committee on Infrastructure kag Committee on Public Order and Security official from municipality of Pabia. Ang another pagid nga tingog no ni board member June Mondihar, ka K5 TED. Alas 7:58 ginahulatang udugang statement ni board member June. 16 or 17. Kung 17, 9:30. Pag 16, 9:30 or 10. Kaya Monday ang 16. Jadi, why man isang basikon kwa lang nini, buron-burono na lang nila ni Ma'am Alex nga, mabanga, Police Staff Sergeant Frank Sanchez, sabi, post na lang, sir. Kabayin na lang to. Charge na lang to sa experience mo, sir, nga, why man magbukololo mo. Pero as long nga nagasiging labay dira Ma'am Alex, may risk na. Yes. Galabay ka dira no nagaplang ligbos ang imong panit na kay basi. Di ka mapamtang. Oy, basi gulpi lang itos on mong isa ka bloke gani nga kwan nga semento. This is no laughing matter, Ma'am Alex. Regs May Coronado, Ma'am Marita Lia Michelina, kay at risk din kabuhi. Manang hambagan niya ton labay at your own risk. Wala sang safety net.
Kay ti subong ginahimo nilang tanan para nga disponiran ini nga nang himuon ng tanan para nga medyo mapaganagan ng balatsagon subong sang tawo nga nagaal sa kagakig sa ila nga ti nausik lang yung 680 million pesos. Nagdugang kapag Mamalex 200 million for retrofitting, for third party consultancy, consultation. Tilan to bala. Why magamit na defeat ang purpose nga inang pagpatindog dra sang ungka flyover para nga maganagan ang volume sang salakyan kag maganagan ang traffic bala sang congestion sang salakyan dira. Kaya iti pakaton niya sa airport mo. Questionable ang ungka flyover. Sa unahan niya tong aganan flyover, questionable man. Kabos man tong yung mga beam to. Sabi nyo, kita propamangkot. Ang mga nag-istorya ni sa aton, mga structural engineer, naka-insindi. Alas 8, posible subong adlaw. Yes. Do ay pagid sang definite gid nga oras? Wala pagid no ka K5 Ted. Pero ti most probably alas 9 kay ti tomorrow is the session mo sang aton nga sa unang panalawigan. Kung tomorrow siya ti alas 9, kung subong adlaw Lunes alas 10 ka K5. Di ayhan nga initanan bisan ano nila ka-disponer, may geogrouting, may geofoaming, may disponering. Do hindi nila ni mapunggan Mamalex ayhan nga kuan ni ng divine expose. Ari nyo ha, pangunyadi ka mo dyan ha. 680 million, pero kung nagduruho dyan, nagturunga. Di ba? Reality. Reality. Yes. Subong gusto ninyo nga bosalan ng baba sang media. Gusto nyo baba ni Tede, ni Alex. You're not for sale. Aton diya, Ma'am Alex, nga ba, kausan niya sang tao mo? No? And 680 million is a lot of money wasted. Sinabi pa sa kao mo, dagot tricycad na lang. Humok ang mga, kuan na lang ining mga mag-an na lang na kay, karon kon pa sa kao mo, na krusang 10-wheeler truck, wala nang luyo na. Yan pag itapat, Ma'am Alex. Yes, kasi mag-usmod. Mag-usmodugang. Your sin will find you out. Huwag kita nagahambal nga daw sa sin. Okay kita de. Pero muna, your sin will find you out. Are you in favor, Ma'am Marie? Mag-second motion kasi ni. Nga manimaho, gibisan ano muna ka disponer padam, di ba la? Alas 8:02 na sa aga. Thank you, Ma'am Alex. Ang napulo, gali ka mayors. Oy, okay. From medyo kailinit nga balita. To good news. Kaya we have 10 graduating ng mga mayors, no, ka K5. Para na sa third and final term. Yes, no? Ang isa ka mayor, pwede sa makapungko straight for 9 years. Every term, 3 years. So the maximum is 9 years. So may pulo ni ka mga mayor out nga of matapos, 42 towns. Nga matapos ng ilang matapos ng term nila. And sila ang ginpasidunggan during the Pasilingog 2024 sang Iloilo Provincial Capital. Ang mga mayors nga ni amo sanday Mayor Mark Palabrica sang Bingawan, si Mayor Sigfredo Pakita na si Parimark. Si Mayor Mark si Mayor Mark Palabrica. Mga padalagan ni sa Padalagan sa board member. Mark Palabrica, manghod ni 3rd District Board Member Matt Palabrica. Ito, Matt Yes, si Mayor Mark. From maning alkalde. From Bingawan. Next is Mayor Sigfredo Betita from Carlas. Kakayfag Paul. Nami permaak ni Mayor Mark, no? Do pang kwamla. That's my boy, blo. Mayor Mark Palabrica. And from Bingawan. And tapos si Mayor Sigfredo Betita from Carles. Si Salagunting. Daw mas kilala na siya dito sa kay Salagunting. The farthest town sa northern Iloilo. Banwas ang Carles. Si Sigfredo Betita. Pakita ta please. Si Mayor Sigfredo Betita, K5 Ted, no, from Carles. Kapila na ni si Mayor, nagbalik-balik mo lang siya ng Mayor, no? Kalakiti, bangod nga ang pagsalig sa tao sa araman sa iya. Na-prove niyo man, Abi, ang iyang
That's why nga siya magyapon ang ginpili isang tao. Isang time nga nagpadalagan, siya nagpapili siya again. So, muna siya si Mayor Sigfredo Betita, no? From Carles, Iloilo. Down to our third mayor, si Mayor Lydia Grabato from Mina, Iloilo. Na si Mayor Lydia, very pretty, no? Biskan nga may edad-edad nagawa si Mayor. Ang fourth na to na Mayor, diri nga pasilunggan sang provincial capital is Mayor Lisel Sevilla from New Lucena. Mundiar Sevilla. Yes. Uto din isa ni board member June Mundiar. Yes, no? Next is Mayor Natalie Lian De Buque from Anilaw, Iloilo, nga kapatalagan as Vice Governor man, no? Diri sa Iloilo Province. Next is, gagawa pa kay Mayor, no? Sino ang kapanguliya ka naging si Luigi? Gusto ko reseta ko, no? Kasi kung magsurogot, bro loyot sana dyan. Pero Mayor Lian, nabihagan na gana man, magwaras ka, medyo palugar ka man. Sobrang ka kwaras. Kalma, bla, kalma. Hindi ka mag-assume. Liwat pa, ano sinapagid? Next is Mayor Roberto Belieza from San Rafael, Iloilo. Roberto Belieza, San Rafael. Yes. Next is Mayor Ninfa Garin from San Joaquin, Iloilo. Mayor Ninfa? Sadya na to sa kwan, sa San Joaquin. Kundi magwa na si Mayor Ninfa. Si First District Board Member Valentin Sarag Madalagan. Kag si Attorney Abad Lazaro. Yes. Sadya na to sa San Joaquin kay isang weekend pantiki kita. Nakalabay kita dito sa San Joaquin. Sadya na to, minute ato, ma'am? Ma'am Alex, no? Yes, no, kaki-5, 10. And ara man si Mayor Jet Rojas from Ahoy, no, kaki-5, Ted. And ara man si Mayor Marina Luz Goriseta from San Miguel, Iloilo. Kaki-5, Ted. Tiya ni siya ni 2nd District Congressman Michael Goriseta. Kaya ang isa nga bana, si the late Ross Goriseta, muning bana ni Mayor Marina. Dumama sa unang Marina Restaurant. Marina Restaurant, Ma'am Alex, dito ka sa una, why? Why ka pa? Itong controversial bla sa unang car wash, itong nagapanghugas, mga babae blang nakabikini. Hanap ako na to sa una sa Piak na station, no? Ako nag-cover to. Wala na ko kaabot. Away, pati mo, why ka pang bata? Wala. Para ka pa sa boy-aboy. Amo na si Marina. Amo ng Marina Restaurant. May chain of restaurants na siya sa una. Marina Luz Goriseta. So, kani manid nga family ini mo, Manggaranon, Lapaduta. So, mayor sa San Miguel. Yes. Bata niya ni nga si Rashan, damo ning padalagano niya nga posible magbulos man sa iya. Sino pagid? Si Mayor Rosario Mediatrix Fernandez from San Enrique. Si Mayor Trixie. Yes. Doon. Timayo man performance si Mayor Trixie. Saludo kita kay Ma'am Trixie sa San Enrique dira. Mga performing mayors man ini, Mayor Mark Palabrica, Sigfredo Betita, Lydia Grabato, Lisel Montiar Sevilla, Nathalie Andy Buque, Roberto Belieza, Ninfa Garin, Jet Rojas. Ang tanan nga bagay ginman may katapusan, Ma'am Alex, no? Yes. Tanan, amo na kabal nila nga ang gulong ng palad ko, no? Ara ka sometimes sa babo, ara ka man sometimes sa dalom. Muna nga hindi mo pagbutangan mighty band ang imong pwesto. Ibisan butangan mo mighty band or epoxy, magkakas ka mangyapon. Wala, Ma'am Alex? Yes, Lesson I agree. Learned. Si Ma'am Norma Baldoque, Gapamati, Glory Blanco, Cedo Nagalio, Blair Matoliano, habang ni Sir Reike Armintia, Ted, hindi light vehicle ang tricycad. Mga 4 wheels lang ang pwede. Hindi gani pwedeng motor, nga duha lang ang karito. At siguro Sir Reike Armintia, dyan sa Kalinog, pwede guro matchbox na lang, tarak-tarak. Para nga hindi magloyon. Ano na lang ipagyon tani, Ma'am Alex, sa Ungka flyover para nga hindi magminyar? Kabe, anong imong suggestion? Ang ano na lang ang kanina ang Carabao na lang nga may karusa. Bugat na! May kalisa, pagyan nga kabayo? Oo. Bugat na! Kung na lang kung pagyon mo da. Inang gabiyahe, ice cream. Pero galing kay Kwan Gapo, no? 3-wheeled vehicle Gapo, no? Kung may angkar-angkar sa tricycle, no? Tino pagyon mo da. Uwigo na lang Ha? Uwigo. Bugat na. Kwan na lang, guro, kabaligya, balot.
Balot. Ahay. Ay, muhan nyo lang daw kwan blap. Anang kwan? Ang, ano ka din sa SM, ding may mga ginakuan ka mga bata. Ablang, ang pangana. Ala, ano? Ano? Daw, kwan lang, dabla, daw. Bilin mo bata mo, dabla, kag pabayan mo sa bla. Okay. Ang... Mabayad ka lang, bla. Daw mo na lang na. Ala. Organi mo nyo na lang ni Kwan, bla, ng restaurant sa babaw. Pwede na lang, convert nyo na lang daw. Al fresco nga restaurant. Oo, open air. Hindi nyo pag-irisgo ng kwan, seguridad sang tao da. Kayo, base may magkrapinga, sumanyan nga kwan Playhouse. Playhouse sa Mama Marie. Grabe si Mama Marie. Man, anagidya mga buho ka SM. Man, amor gingway kung why na ko Mama Marie nagalagaw sa SM. Buhay, doon nga tuiga. Thank you, Ma'am Alex. Sige, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agod makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit. Tinisi ka K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. That's also just na saga. When we come back, update naton sa Regional State Colleges and Universities Athletic Association Meet 2024. Ang main venue, Tamasak Gym sa Barotac Nuevo, Iloilo. Air-conditioned, fully air-conditioned. Nagasuksok jacket ng mga nagasulo dito. Kay Pertek Lamig! Pinatamaan kinito, Israel mo. To, grabe, 24 degrees ang temperatura. Gakkedeg ang mga atleta rin sa ibang lugar mo. Anong mga hampang kag diin hampangon? At least ang mga mahilig bala sa lain-lain niya sports. Hindi man lang ya volleyball, hindi man lang ya basketball. So damo sa mga events, may boxing, may baseball, may karate do, may taekwondo, may 3x3, may badminton, may athletics. Malawagon tani karon. Kung diin ka mo sarang magkadto, agud maglantaw for free sang Regional State Colleges and Universities Athletic Association Meet 2024. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Si Erin Grace Paglimutan. Writers, reporters, political staff, writers, and everyone who's interested to go out to wear our hat.
Nacional Holy Mangga Wisata. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong naghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, bumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako na eh, di ako na ka. Ano? Wala na ba tabos ako na. Luha ko. Habi man ang Pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Tawag ko, happy birthday. Sana malala ko na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024.
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, tawon nyo! Ay pang bunyak man ko siya kapang kasal man siya nga way sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Bandera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtaw ron, magbararango na kamo.
magpararigos na kamo! Kami mo ginabat yan naman na. Oo. Kami ko mati na kanisa kakadlaw lang kani ako nga ako lang nga asawa. Ako gali si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-star sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Bisan sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex o pamatsaga ko duga field reporter man ko. Oras alas 8:25 sa aga, oras sulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Bukas na ang product center sang klinika, Haro, Pasig, Calino kag Miag-Aw branch subong nga adlaw alas 8 hasta alas 5 karon sa hapon. Likawi ang sarcoma kag iban pang sahi sang cancer, magtumar ka DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Ang DTX 500 puno sang anti-carcinogenic properties. Agud mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Hikapabilawas mo basi kung may mga bukol-bukol bla. Mataas kay masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE, sugarcane extract powder sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C, isa ka alkaline vitamin C, kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod patyon ang mga guba nga cells sang lawas paagi sa apoptosis. Apoptosis antes pa man ini nga maglapta kag mangin cancerous. Ini na pagulata pa nga magtubo ang mga bukol sa lawas mo. Proteksyonin mo lawas, tumar ka adlaw-adlaw DTX 500 kag Mighty C. Parehas ang testimony ni Sir Eric Monterosa Gose. I know for sure ka pamati siya sa buong oras. Sir Eric, good morning sa imo, sir. Regional head na siya da sang Watson. Kagabaligyan na siya sa mga malahalon katama nga mga perfume la sa SMA. Nami ang iyang sales. Pero ang downside sang iyang kalipay blaki sa una, pero may gilingin ulo niya. Batian niya man sa radyo, ining DTX 500, nag-try siya. And guess what? To God be the glory, nag-ayo na. Sa una gilingin ulo niya, gasuksok pero may sang sunglass. Parang nga hindi maglingin ulo niya, pero may lang daw masilaw bla, daw masuka siya. And then may acidity, pagid acid. Kag utod-utod ang tulog. Subong namin ang tulog ni Sir Eric Monterosa Gose, taga Dabong, Haniway, Iloilo. Pero halong kamo sa peke nga DTX 500 ini patimaan ICOM Kalimpong sa Sitio Talibong sa Barangay Kararaan, Leon, Iloilo. Nga effective katama ang DTX 500 kay nga aman Ma'am Glory Blanco Sedo Nagalio, Sir Bonjing dara sa Miag-Aw. Ginapeke na mo, ginailog. No, ginapeke para lang mangorta sila ya. So halong kay di ka mag-entertain sa managalibod sa barangay nyo. Dahil sa may zone to sa Barrio Obrero, si Sir Eddie Oquendo na biktima daw. Kay kaduanak beses, bligya, mabanga sir, DTX 500, mas barato ni sang sa dito sa product center. So hindi ka mag-entertain kasi bailong mag-ayo ka mo, maglala pag hindi nyo ang balatian. Kag ang DTX 500, hindi na siya soft gel, kag wala ina nasulod sa botelya. Kung may mga pamangkot ka parties ni mo health, may dabatsag ka, organi, gusto mo ipa-interpret ang imo bala nga laboratory exam, kadto ka sa product centers, Pasig, Miag-Aw, Calino, Haro, Iloilo City branch. Ang gift suggestion ganit naton sa imo bala kun may mga gift giving, exchange gift, why not baklan mo siya isa ka box nga Mighty C, isa ka box nga DTX 500 or D3 Bayo. And inabalang lainon mo naman ya bala Sir ICOM Kalimpong para nga ma-excite siya. And mabatsagan niya nga ginhatagan mo sa Tolopangod ay sining health. DTX 500, D3 Bio, Mighty C, 1 kalamansi juice powder, kape mo da, DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee, mabakal sa clinic outlets, Pasig, Calinog, Miag-Aw, Haro, Iloilo City branch. Foro de los Pueblos. Ikaw ang cancer, tumarka DTX 500. Kung ikaw constipated, Clinica Spore Biotics. Las 8:29, dito sa South Korea, subong sa Yamano,
gin-impeach kung sa aton lagin pahalin. Pareho ni Blasubong sang inatubang ni Vice President Sara Duterte Carpio, damo sang questionable sa iya subong. Bangod kay may mga ngalan sang mga beneficiaries kuno nga nakabaton sang pondo halin sa confidential fund sang Vice Presidente. Pero sunod sa Philippine Statistics Authority nga 2/3 sa 1992, 2/3 sang 1,992 ka mga ngalan nga gin-verify sa Philippine Statistics Authority, 670 lang ang natumod nga may likely. Pero ang ibano ay gid, wala gid. Sa 1,456 ka matawo, why sa marriage record? 536 ngalan, posible nagsibo pero do may question pa. Now, tiyan mo ning kakatabo subong sa to lang may mga Mary Grace Piatos, may Uwisi, may Timpura nga ginbutang-butangan lang to nga kunabi da mo ning mga beneficiary to sang kwarta. Amounting to 612 million pesos subong ang ginapa-account sa kay Sara mo sa mga expenses niya, confidential fund, intelligence fund. Kundi nagkaladto sa hindi niya ma-account. Dahil so nga may nagapanawagan ng mga grupo, ang ikatatlo nga impeachment complaint ipasaka sa iya subong semana naman, no? Impeachment. Magkapagka-impeach, ti palino sa pwesto ang isak opisyal. Sa South Korea, kundi ang presidente to si President Yoon, nag-declare man to sang martial law, nagligad to kay bangod sang kagarot man sa ilang lugar. Now, question sang pila ka mga opisyal sa Congress Manila. Hindi siya magalin. Gapakatig atong South Korean President nga magalin sa pwesto. A report ni K5 Nicole Mariti Prado, ginadulong sang Mighty C. K5 News FM. Kampiyon Report. Nagpasalig si South Korean President Yoon Suk-yeol nga ipakigbato niya ang iya political future matapos nga na-impeach sa ikaduhang boto sa parliament nga ginapamunuan sa oposisyon kasunod sang iya plano nga magpatuman sang martial law. Sa National Assembly sang Sabado, naglapaw sa gani-require nga 2/3 majority ang impeachment motion matapos nga 12 ka miyembro sang partido ni Yoon ang nag-aapin sa oposisyon apang wala ini nagakahulugan nga nagtapos na ang iya pagka-presidente. Ang atensyon ang nagatutok sa karon sa Constitutional Court sang pungsod. Kinahanglanos sang korte nga magpagwa sang desisyon sa sulod sang 180 ka adlaw o kun anong kabulan kung kakson si Yoon o kun ibasura ang impeachment kag ibalik ang iya gahom. Sa tion nga kakson siya sang korte o kun mag-resign siya, may patigayunon nga presidential election sa masunod nga 60 ka adlaw. Ang impeachment motion nga ginpasar pinaagi sa suporta sang 204 sa 300 ka mga mamalidha kag 85 ang nagpamalabag ang pinakauna nga tikang sa pagkakas kay Yoon sa iya pwesto. Si Prime Minister Han Duck-soo nga gin-appoint ni Yoon ang nangin acting president samtang si Yoon ang nagapabilin sa iya pwesto apang ang iya presidential powers ang gin-suspend samtang yara sa tunga-tunga sang iya 5 ka tuig nga termino. Siya ang ikaduha nga conservative president nga gin-impeach sa South Korea. Si Park Geun-hye ang ginkakas sa iya pwesto sa tuig 2017. Nalampuwasan niyon ang iya unang impeachment vote sa nagligad nga weekend sang gin-boycott sang iya partido ang botohay gani wala sang quorum ang parliament. 저는 지금 잠시 멈춰 서지만 지난 2년 반 국민과 함께 걸어온 미래를 향한 여정은 결코 멈춰서서는 안 될 것입니다. 저는 결코 포기하지 않겠습니다. Ang ini nga balita ginadurong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kagini si K5 Nicole Castañeda Prado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. As of latest count, may 41,000 ka mga Filipino ang nagkatrabaho dito sa South Korea, dito subong sa South Korea. 9,000 diri mga undocumented. That is why nga ginadala naton nga balita, mabaka ano yung mga labot naman sa mga impeachment nila sa presidente sang South Korea. It matters.
makarelate kita kay kadamo sa mga taga Iloilo, taga Pilipinas nga dito subong sa South Korea. Maestra, negosyante, kalabanan dito mga tutor no? So, ang population sa mga Filipino dito sa South Korea as of broadcast time 41,000. Alas 8:34 sa aga, Sunby K5 Karen. Ariyo, sa mga mahilig sa sports, kahapon nagbukas ang Regional State Colleges and Universities Athletic Association Meet 2024, December 15 to 20, 2024. Ang tema, One Western Visayas, Promoting Peace, Inclusivity, and Well-Being Through Sports. So, 3,500 ka mga atleta, coaches, administrators, organizers, and officials ang nagadinugok diri subong halin sa 13 ka mga universidad sa Western Visayas. And historic ini, kay this will be the last RS QAA meet nga kaupod naton ang Negros Occidental kay next year ang Negros Island Region NIR Region 18 mangin separate na sila nga riyon, so hindi na sila mag-upod rin sa aton. Ang main venue ang grand opening ipatigayon kahapon sa Tamasak Gymnasium sa Banwasang Barotac, Nuevo Iloilo. Fully air-conditioned nga gym. Pulo ka bag-o nga mga dalagko katama nga mga aircon. Ang purchase kinbakal sang local government units sang Barotac Nuevo para sa pag-cater sa mga bisita. Nag-abot man kahapon si Las Piñas Congresswoman Camille Villar kag si Senator Francis Tolentino. Grabe nga pagbaha ka tarapuli ni Villar. Halin sa Iloilo, ang orange sa blamay ngalan nga bagong boses, bagong bukas. Wala to mo. Astagid sa Barotac Nuevo. Ahay, ang natarpuli ni Toto Gob. Gob Toto kag ni Inday nyo Lian. At kilalahan nyo si Lian. Eh kung makilala nyo siya, matunan nyo siya nga manamian ka mo sa iya. Ada mo nang hambal sa iya tarpuli ni Bla. Oh, why sila sinabi sa tarpuli ni Villar. Paghambal niya pagito sa Jimbaw, kalawig-lawig ban. Ay lang si Senator Francis Tolentino kay lipot lang sa magambal. Si Miss Universe Iloilo 2023 Alexei May Kaimuso Brooks nangin bisita man dito kahapon sa Tamasak Gymnasium. Ari ang mga venue listahan ninyo dra. Ang boxing sa Pasay City, sa mga taga Pasay dyan. May boxing dayan sa City of Pasay Arena. Libre lang daya. Ang baseball, ang venue, Anilaw National High School. Anilaw National High School. Ang volleyball dira sa gymnasium sang Barangay Likuan, Barotac, Nuevo Iloilo. Tita Perly Berdeho, dira lang sa inyo nga lugar. Kay Ma'am Sharon May Berdeho Baikin, kay Sir Mark. Ang volleyball. Ang karate do kag taekwondo sa Iloilo State University of Fisheries Science and Technology, Tiwi Campus. Sa Tiwi Campus ang taekwondo kag ang karate do. Ang basketball women sa covered gym sa Barangay Tiwi, Barotac, Nuevo Iloilo. Ang 3x3 basketball ni sa covered gym sang Barangay Agkuyawan, Kalsada, Barotac, Nuevo Iloilo. 3x3 ni nang tatlo lang bla. Tapos ang arnis sa covered gym sang Barangay Bungka, Barotac, Nuevo Iloilo. Arnis sa Barangay Bungka, Barotac, Nuevo Iloilo. Ang sepak takraw men sa Barotac Nuevo National Comprehensive High School. Dira ang sepak takraw. Ang chess kag ang esports sa Iloilo Science I stand corrected. Ang Iloilo State University of Fisheries Science and Technology dira sa kanigid sa Barotac Nuevo. Ang chess, sepak takraw kag esports. Sa Tamasak Gym, ang hampang dira basketball men, basketball. Sa Dumangas Campus sang ISAT U, beach volleyball, softball kag billiards. Sa
Isang corrected. Ang billiards, sa ang billiards, diri sa Gaisano City, Lapas. Gaisano City, Lapas. Ang sa Isat U Dumangas Campus, beach volleyball kag softball. Ang Isat U Lapas Campus, futsal kag pengkak silat. Sa Iloilo Tigers Badminton Center sa Gaisano City, badminton. Kag Iloilo Sports Complex, athletics, lawn tennis, swimming, table tennis, kag football. Amo na yung mga lain-lain nga venue para sa RS Squad. K5 News FM. Kampiyon Report. Ma'am Karen, sa field, go ahead. Kasi sa Polo, tapos ang ginagawa na pagmukaw diriya sa syudad sang Iloilo para diya sa Dinagyang Festival 2025 kasi 510. Diri nato no na ang ilang nga area naging hiwatan sa ilang performance. Una ang sa may San Jose Parish Church, nagparade sila ya pagadto sa may Iloilo Freedom Grandstand, pagadto ya sa may downtown area pabalik sa Iloilo City Hall. Kasi 510 bali ang Iloilo City Hall kasi 510 abo ni ang pinaka-last area ngagin niwatan sa ilang performance kasi 510 kag ang ining mga itawag ng mga tribo nga nag-perform kasi 510 amo ini ang sa gikan sa tribo dali lang din tong akon nga kopya kagina dali lang gid kasi 510 na dula ang akon nga ang tribo Paghidait sang Lapaz National High School, tribo sa Lugnon sang Haro National High School, tribo Parianon sang Molo District, tribo Ilonganon, Halandoni Memorial National High School, tribo Pag-asa kang Mandurriao, iya ka District of Mandurriao, tribo Hangayaw, iya ka Graciano Lopez Haina Elementary School, kag tribo Mulave sa distrito sang Mandurriao sa gihapon kaki 510 no. Kag magluwas dira iya kaki 510 sa tawag sa natabo ni nga Pamukaw. May ara isa ka warrior kaki 510 halin sa tribo kung hindi kita magsala kaki 510 o tribo Mulave ini siya naghalin mo ang ini nga tribo sa Lugnon. Dancer ni siya sa tribo sa Lugnon kaki 510 kung sabihin sa tunga-tunga sang ilang performance mo ginatagan gid ini siya kahigayonan sang iyang ka-team kaki 510 para ya mag-propose sa iyang kahagugma dito sa atubang mismo sang San Jose Parish Church kaki 510. May picture ka da? May picture ka? Kaki 510. May picture ka? Nagluhod? Nagluhod ang warrior nga lalaki sa nubya niya. Nubya niya warrior man? Hindi, kaki 510. Hindi warrior ang iyang nubya. Nagalantaw man. So, yung surprise niya, kaki 510. ambal niya, will you marry me? Nauna? Yes, sa mukid. Tiyo, ano to ngalan nila? May ngalan ka? Wala na to nakuha kaki 510 no kay ari ini sa tunga-tunga sang ilang performance sang gulpi lang siya nag-propose kaki 510 pero tingwaan naton nga makakontact ni sa tribo sa Lugnon bala especially sa ilang warrior nga naghatag man sang kakilig dito ya sa mga tumalanaw kadungan niya sa pagbukas sang Pamukaw 2025. Tribo ano ni siya? Sa Lugnon. Tribo sa Lugnon ti tagaharo ni. Yeah. So, ari ning lalaki mo ning blandi buhok ka? Oo, amo na siya kaki 510. Tapos, pila na ni ka to ila relasyon? Madugay na ni sila kaki 510. Di mayo man na. Wala talang nakakuanan kung pilagid ka years, pero sa initial, ito na batian natin kagina, ngati ang sobra naman sila sa kaki 510, mga 4 katuig. Pero hindi pa kita ma-verify ta pa ina kaki 510 kung makatingwa kita nga maka-contact karon dito ya sa may tribo sa Lugnon sa distrito sang Haro kaki 510. Mga sidelight man lang ini propose na sa ito mapakasal na sa no? Yes. Tiyo, important pida nga gay gumanay sila. Nagload siya no? Nagload siya stobang ka babae? Yes.
correct gid ka kay 510 si witness dito ang tanan ara man to gani kag hina ka kay 510 mo ang pare sang San Jose Parish Church kang pila ka mga officials sang IFFI ang nakita-an to naton si Sir Peña kag pila man ka officials no sang city especially si Councilor Rodolph Ganzon ara to siya kagina sa area ka kay 510. Mayo man ang daw formalization na lang ni sila yung relasyon ng kuan pa-excite pagid sa mga kuan sa mga natumalan. Okay, base kon sa dinagyang na mismo sa Enero may ara pagid. Di ba? Amo gani ka kay 510. Di ikaw kinantisipar mo man basi may magluhod man nimo. Ay wala. Wala gid ka kay 510. Will you marry May? Will you marry May? Di ba Karen May ngalan mo? Di ba ngalan mo Karen May? Yeah, okay. Yung gina on air mo gina. Sige lang bala. Bala mo hindi na ko gusto na may mga apelyido nga mga alan. Lainon sa naman day. Jenny Rose na lang, Jenny Rose. Pag gusto ka mo na napangsutan ka mo nga ngalan nyo. Di may magababi nga, will you marry May? Ano ang balon mo? Hindi pa ready. Ha? Hindi pa ready. Nga Tip mo. Tip mo? O man Hindi magdali. Kalma kay Bansita. Correct. Tiano subong Ma'am Karen, from ang way na sang dugok sang tawo kay ti ama traffic rerouting ni sa Lunes nga nasabong may mga transaksyon bla. Makadto daw sa SSS, sa GSIS, mapakapitol, mapa-City Hall, mamalaklon da sa may downtown area. Agina ka kay 5:30 mga 8 to 8:30, grabe gid ang traffic actually na stop sa gani sa sulod sang downtown. Halin na din ang traffic? Halin sa may Isnart, pagadto gid dito sa may City Hall ka kay 5:10. Pero kanamong mga dre na sa may Hall of Justice area, City Hall, Capitol, guys ano area why niya? Why man gisarado? Why na to? Why man ligin sarado? Wala man ka kay 5:10. Teo, at least may guide lang nagpamatid na subong. Ang dire sa may downtown area, isa naman ka lane ang ginsaklam sa mga tribo kag ang sa pihak nga lane nga going sa Parola Wharf, amo na ang maagyan sa mga salakyan pero mo lang na pugok yapon ang trapiko pero sa subong kag ginapagalit ato mga siguro mga 8:20 ka kay 5:10 or 8:30 pagwa naton halin dito sa may City Hall kay mahulutawhay naman ka kay 5:10 Oo, ano to nga mga tribo nga mga dagko nga tribo to nga way na nagpasakop para next year? Ang way ko din nakakuha sang listahan gid ka kay 5:10 pero may silak na lig. Ano ganitong pangayuan ta sa dugay-dugay. Ato balang atong na-disqualify lang nga ano to kalapad sang pakpak ano to ang nagligad bla tong nagligad nga silak. Tribo Silak ko na sa pasakop no? Amo ni sa ang Parianon ka kay 5:10. Ilis ngalan? Yes. Pero i-check na sa Iloilo Dinagyang Foundation Incorporated. Kung tuod din mga information tanga may mga dagko nga tribo bla nga mga sought after nga mga tribo nga nagpayway na kinagsungod na. Or basi taka naman lang sulit-sulit. Tama man nagyapon ng linagumba kada tuig da. Sila silam lang na. Siguro naglalabot na sa punto bala na tinaka nagiman bla Ma'am Ka no? Yes. Di amo man ang sa iban ka kay 5:10 do nga mga tribo malin pa yato na dumduman ko sa high school ako ka kay 5:10 ang iniblang eskwelahan nga ginasudlan ko nga naga-intra man sa Dinagyang Tribo man sa mga rason Tribo bula-bula no? Yes. Sa nasyo ka nag-graduate? Yes. Kung mo may bloodline ka ni Miriam Defensor. Alam gali. Di ka makadali-dali na sulod kung lang-alang ka. Di balik kita nay. Nag-propose to siya mo. Di may mag-propose sa mga abi nga, will you marry May? May magluhod man abi sa imo? Di dapat ang right one na ginaiya ka kay 5:10. Right one ha? Right one. Buligan ta ka pangita? Buligan ta ka pangita? Buligan ta ka pangita? Wala man ang galing ginapangita kay golpeada lang man ang nagaabot sa kabuhi. Dahil naman imuon mo, open secret niyo, ang imuon mo, one-on-one ka sa Diyos. Hamal mo, Lord, gusto ko nabla tani mamana. Hindi, ari ni effective ni Ma'am Ka. Kung mag-search ka na sa imo blang kuan nga partner in life, pangamuyo kagag po asahe.
Puasa ka daw nanay kan man puasa kung matatlo kadlaw. Ibang ini 40 kadlaw. Eh tuod na. Fasting and praying pangamuyo na. Kung magdinamo sa Lord sino sa ila dito nagdamo niya. Na i-pray mo ang bali Ma'am Ningning nga i-pray mo ang imo God's will, di ba? Puasahi, magluwas na pangamuyo ka puasahi gid, no? Puasahi gid. Even just a day or two. Patihib lang ang bali pransya. Sige, basta. Mag-30 ako ka kay 5:30 dira ma-start ko pangamuyo. Andi subong ka na pangamuyo. Hindi pa ako ready. Oh, mana. Proper time aragi na Ma'am Karen. Yes. Basi kung bagay ka man sa blessed singleness. Grabe naman. Hindi man. Hindi. Mama Ninoy pa ko. Gani man ako. Bisan mangin maninoy, bisan mangin masako ako sa Congress. Malupag ko pabalik di sa Iloilo. Ha? Dapat makita mong apo mo sa akon. Oo Subong may adoptiba na ko, kapid, duak bilog. Amo gadi. Kita mo ang kapid ni Haka. Na, ang kuanang ang ilan nga apelyido na punta, kuana Pransya. Pero hindi na akong bata Laruhon ko na. Apo na nas kamalingking. Di basta, will you marry May? Hindi pa ako ready. Amo na Sorry, I'm not ready. Amo na subang i-caption ta sa balita ta, hindi pa ko ready. Rodel Ingilio, gapamati Mambing Space, day si Ma'am Glory Nagalyo, gaw toyotoy kadlok ni Moto, ha? May maabot kinaya para kay Ma'am Karen Ted, naman ni Mambing. Sa mo gani na Mambing, pag ara na gani Mambing, uli ka day! Sige, Ma'am Karen, thank you. Will you marry May? Sige. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini, nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5, Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Alas 8:51, ang West Visayas State University top performing school sa September 2024 licensure examination for teachers. Kon mo Ma'am Marisol Casiple, Ma'am Novian Bahade, Sir Fred Pasgala nga nami ang ilang performance. So this is a boost also sa mga estudyante sa West Visayas State University nga top performing school ang ilang abulutuan. Ang report ni Nicole Mariti Prado inadulong sang Extend Food Supplement for Men. K5 News FM. Kampiyon Report. Liwat nga ginkilala ang West Visayas State University o kung WVSU bilang isa sa mga top-performing schools sa September 2024 licensure examination for teachers. Sa elementary level, nag-rank 1 ang WVSU La Paz Campus sa passing rate nga 96.4% sa idalom sang category A nga may 100 o kung masobra pa nga examinees. Nakaproduce ang WVSU sang 107 kabag ang mga elementary teachers sa 111 tanan ka mga takers. Samtang sa secondary level, rank 2 ang La Paz Campus kag rank 10 naman ang Himamaylan City Campus sang nasambit nga universidad. Naka-record no ang La Paz Campus sa 96.77% nga passing rate nga may 150 passers sa 155 examinees. Samtang nakalista ang Himamaylan City Campus sang 90% passing rate nga may 144 passers sa 160 takers. Lunsayara sa category B nga may 100 tubtob 299 examinees ang duha ka mga campuses sang WVSU. Ang ini nga balita ginadurong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na naka-detox ka pa. Kagini si ka-K5 Nicole Castañeda Tiprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Congrats sa new teachers from West Visayas State University. Las 8:53 na sa aga, before we go, halin sa medyo mabulubugat nga mga discussion, check na ning report kundi nanging controversial ni si Maris Racal. And then ang cheating issue bala nga ginimo niya
sa kay Rico Blanco, kag tapos nadakpan sila to abi sang nobya ni Anthony Jennings nga si John Villanueva nga may mga intimate katama nga mga bayluhanay sang mensahe sa cellphone. Ang nobya, ex-girlfriend ni Anthony Jennings, si John Villanueva, may daw cryptic post nga message nga ginhambal parte sa pagpatawad. Sekta report ni Weng. K5 News FM Hampion Report. Weng, go. Forgive yourself for letting someone make you feel like you were easy to let go. Forgive yourself for making number one when you were just a second thought. Forgive yourself for helping them heal when all they did was hurt you. Forgive yourself for giving them your best when all they gave you was their worst. Because your heart is pure, and even though you don't have them, you will always have that. Bali ini ka K5 Dad ang ginpahayag ni John Villanueva, ang ex-girlfriend sang aktor nga si Anthony Jennings sa iya nga TikTok post ka K5 Dad. Bali ini ang ginapayag nga cryptic ang messages na tuhoy sa pagpatawad ka K5 Dad. Baka cryptic, CRYPTIC. What do you mean by that? Ang ang like do maka-intriga bala ka K5 Dad. Like do may do may meaning, do may madalong nga yes. padulot na. Forgive yourself for letting someone make you feel like you are easy to let go. Patawaran ko galingon mo. Kay ano ganin ni Weng? Ikaw bi interpret ni. Forgive yourself, patawaran mo ko galingon mo for kung ginpabayaan mo ang iban. Ngapos ka lang boyan. Patawaron mo ko galingon mo. Kung ikaw ya daw pangaduhan na lang. Kung ginuna mo sila kaysa sa imo nga kaugalingon ka K5. Forgive yourself for making number one when you are just a second thought. Yes. Forgive yourself for helping them heal when all they did was hurt you. Forgive yourself for giving them your best when all they gave you was their worst. Because your heart is pure. And even though you don't have them, you'll always have that. Grabe, no? Yes, Bugat, bali ang K5 Dad, bali ang point na gid ka K5 Dad, bali do sa mambal naton summary. Summary ka ginhambal ka K5 Dad is forgive yourself for not loving yourself, for loving others more than loving yourself. Una mo pong galingon mo, patawaran ko galingon mo, king unang mga iban. Yes. Patawaran ko galingon mo kung ginimo mo sila nga una, pero ikaw ya pangaduha lang or daw less prioritized. Amo na Weng, no? Daw list priority mo ang imong self compare sa iban ka K5 Dad. Forgive and move on. Kung si Ma'am Ningning ilumba pa. Kag man kadungan man ina ka K5 Dad sa aton nga celebration subong adlaw ang World Reconciliation Day ka K5 Dad. Bali subong adlaw no ang mga tao bala nga nakahimo sa aton sang kasalanan sa buhat o kon sa sa mga panghuna-huna o kon mga mga tinag ka K5 Dad. Any kind of sala nga ginubra nila sa aton no hindi man nga gina-force kita kay subong ang celebration sang pagpatawad but ang one step forward kay K5 Dad to forgive others for letting them hurt us kay K5 Dad. Kung hindi mo ma-forgive, distansya ka, and hindi ka na maghambal sa kung ano lang, pos! Yes. Diba? Hindi magdumot para mangin mamagaan ang imo pagpangabuhi. Hambal ni Maninay Ningning. For your peace of mind. Oo man. As we go on with life, we battle with this so-called mga offenses, ang mga hurts and pains. And depende lang sa aton kung paano kita mag-deal sini every single day, Maninay Weng. Salamat. Yes, ang ining update ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gika naman sa News Center, ini sa K5 Wayne 02 Seniors. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. There you have it, si Maninay Weng. Abi pa pong kuan nyo ba si Weng Weng's programa, bla? Kawin nyo bla break?
Maninay mane kay Jenjen. Tao yung kay Wing kay Marina Buab. Forgive yourself for letting someone make you feel like you were easy to let go. Forgive yourself for making number one when you were just a second thought. Forgive yourself for helping them heal when all they did was hurt you. Forgive yourself for giving them your best when all they have you was their worst, because your heart is pure. And even though you don't have them, you'll always have that. Habal ni Jam Villanueva. Rica Domingo Kisto, kay Boy namian gid ako sa imo mate. Thank you Ma'am Rica Domingo Kisto. Regards kay Kapitan Jennifer Kisto ha, sa Nonoy City proper, kay Tita Ambing Baes Kabasak dala sa Valeria City proper. Ma'am Maricel Kasiple, Ma'am Ningning Ilumba. Ang oras, impunto las 9 na sa aga, Philippine Standard Time. There is Foro de los Pueblos. So don't worry about tomorrow. God will take care of your tomorrow too. Live one day at a time. Gani, hindi ka mo magpalibog parte sa buwas. Kayang buwas, may kagalingon nga palaligban. Hindi kinahanglan nga dugangan pa ninyo ang palaligban nga nag-aabot sa kada adlaw. Matthew chapter 6 verse 34. Do not fear the road ahead, for God walks with you. His hand will guide you, and His grace will sustain you through every trial. Magpakabakod ka kag magpakaisog, hindi ka magkahadlok sa ila, kay ang Dios nagaupod sa imo. Hindi niya ikaw pagbayaan ukon pagpabayan. Deuteronomy chapter 31 verse 6. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ang bali Ma'am Ninfa Tahala, forgive. Do it unto the Lord with sincerity. Ma'am Bings, thank you. Las 9, uno na sa aga, Philippine Standard Time. Magpamati sa impormasyon sa ikayong lawas with Dr. Ramel Itang Uy. Sir Erwin Flores sa Mits Co-op nga bus, napamati sa sining nga oras. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Jose Antique 100.9 K5 News FM. Rojas City 88.7 K5 News FM. Iloilo City 97.7 K5 News FM. Dumaguete City 95.7 K5 News FM. San Carlos City 89.7 K5 News FM. Sagay City 102.